Iloilo City Public Order and Safety Management Office sukon POSMO ang pagsaulog sang Semana Santa nga mag-aumpisa na sa masunod nga semana. Suno kay POSMO Head Oldarico Garbanzos nga kaupod sa Traffic and Transportation Management Office sukon TTMO. Maga-deploy sila sang masobra 300 ka mga personnel sa Semana Santa para magbantay sa mga terminal, bulig sa crowd control, queuing kag bantay sa dalagan sang trapiko. Samtang magluwas pa dira, mayara man sila sa iga-deploy nga non-uniform personnel agud magbantay batok kriminalidad kag sa mga ambulant vendors nga nagasagaba sa dalagan sang trapiko. Magabulig man ang iban pa nga ahensya kaangay na lamang sang pulis kag Coast Guard para sa pagpabilin sang malinong kag mataway nga paghanduraw sang Holy Week. 300. More than, no? So may POSMO kag may traffic, no? So ang traffic naton duwa ka shift pero may realignment of personnel kay alas 3 ang kagahon may deployment na kami para matugunan na ang mga crowd control operation, queuing kag parking plan sa sining mga na-mention ko nga terminal. Nagikan syudad sang Iloilo ini si K5 Jenny Kauyon para sa Kampiyon Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee